Pati gayon na sa mga adlaw ang status conference na nungod sa pagkahiwaton nga full-blown na trial kay former President Rodrigo Duterte na hanungod sa ginapatubang nga kaso nga crimes against humanity sa International Criminal Court. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Gilbert Andres, Common Legal Representative sa drug war victims, iagin pahayagan na keep sa istoryahan sa status conference among pinal nga schedule kung saan mag-umpisang trial batok sa nay presidente. Ini may kangtanan man sa ginhingyo nga mas malawig nga tiuno kon preparasyon sang defense team. Apisar nga naghingyo ang prosecution nga sugura na ini sa Nobyembre sa mga tuig bangod isa ini kay importante nga kaso. Suno kay Andres lakip sa mga mag-upod sa nasabit nga conference among defense team, prosecution team, ang ICC judges, kaupod man ang mga victim participants kag ang ilang mga abogado nga sanday Attorney Joel Butuyan kag Attorney Paulina Masida. Ebaluan nga ni manang unang ation nga magarepresentabil ang lead counsel ni former President Duterte, si Attorney Peter Haynes, matapos ini nga nagbulos kay Attorney Nicholas Kaufman. Ang diskusyonan mga administratibo nga aspeto sa kaso. So pwede sa mag-right bigla i-tuksan ining trial kag pang mga kinahanglan pa nga mga himuon bago mag-start ang trial atin ang defense counsel what So buhat hindi ito mag-expectar nga parte sa kaso mismo ang merits of the case. So expectar ta kung anong mga administrative matters ng kaso, especially kung saan bigla ma-start ang trial. Si Attorney Gilbert Andres.